Health, si Councilor Claudio Calao Puentevilla. Action Reports, Afternoon Edition. Councilor, maayong hapon, si Action John Diaz, dari sa Action Radio. Councilor, good afternoon. Mayong hapon, Action dyan. No? Mayong hapon sa itong tagpalamati. Salamat gid sa kagayanan. Makahinoanon kita, no? Maka-update sa aton mga utod. Salamat, Action dyan. Yes, Councilor, thank you so much man sa imo always, no, for this opportunity. Pero Councilor Calao, ang latest update from CHO, may ara pinaka-ulihin nga nadugang nga napatay bangod sang dengue. Anong aton observation diri, Councilor, sa Bacolod City sa dengue cases taman? Yes, we have been very vocal, no, kag-agresibo sa pagkampanya kontra sa dengue kay makita nato, no, ang pag-increase nagliligad pangabulan. Ang fogging nato nagsugod kita June pa, no, I mean June, July, August, sa subong, no, gasigi kita Mondays to Fridays, and at the same time every time may chimpo kita nga makaayo, no, pangabay, maghalong ang kada isa, pero sini Action dyan kuha tagid ng oportunidad, no, kag ginapasalamatan, no, kay ang pagsaka Action dyan 2 weeks ago sa madumduman ko, naka-interview man kita, nagsaka by 37.5%. Apparently ang last ginpagawa nga advisories ng aton City Health Office sa ginambal ni mo kagina, as of August 10, no, 1 week ago, more or less 1 week ago, ang pagsaka is 73.5%. Dala makita nga ang pag-surge, ang pag-shoot up sa dugid kadasig, no? That's why ginakasubo naton. But at the same time, luyag tang agresibo sigapon ang pagkampanya kontra sa dengue, maghalong ang kada isa. Ang aton chimpo subong Action dyan sa duka ulan init, hindi tamapaktan, so ang mga mga water mga stagnant water, no? Stagnant water, no? Stagnant water is everywhere, no? Piling kada bangga may mga stagnant water kung sa diin amo ni ang ginahimo pugad sang aton nga mga lamok. That's why pangabay naton kung maibitaran palanganay, no, matingwaan nga ang outdoor nga aktibidades kung pwede malimit, maibitaran kay sa dugid ka delikado, no. Action dyan ang aton nga mga report, like number 1 aton nga barangay sa active cases is 77, no, Barangay Takuling. Practically ang akon pananaw, it's all over na, no, 61 barangays with 602 cases as of that time, and more or less active gina, galibot na muna nga aton nga ginapanawagan, no, nga maghalong ang kada isa, especially sa mga kabataan, no. Hindi man lang gani sila nga bata gid nga toddler, no, kay hasta ang soltero kag dalaga kakaigo man, no. So buligay lang, maghalong ang kada isa, sa dugid ka delikado, no. For me this is very alarming. Ginatun-an man ni kag sige kita continuous, no, communicate sa ang communication natin with the City Health Office is ang monitoring natin is sige-sige, because we want to do our best also nga ma-contain tani, no, kung ma-contain ang numero sang dengue cases. Imo na, Councilor, you said it's alarming based on data na mong, no, I guess ikaw pa lang gurong Committee on Health nga chairman nga data driven kay you have the numbers gid. Yes, Action dyan, no. Ang aton nga mga tikang, aton giho, hindi ta gusto nga maghaom-haom lang ta kag pakot-pakot. These are the data-driven, no. That's why we are constantly communicating with our city health officers kay mag-amuni ka alarming action dyan as far as Department of Health, no, lantaw na ini. So gusto ta nga on top bala nga ato ni syudad kag preparado in case, no, in case may mga panawagan or may ara sang mga ipahalabot nga mga memorandum mga aton Department of Health, no. That's why galalain man takson dyan, no, because
early on pa gambal na tang hindi ta gusto no maggulpyada ang pagsaka. But again ari na ni subong halungan dagid no halungan dagid gamon ang kagapon nagtipon man ang mga barangay kapitan parte sa blood council naton ayo taman sila no maghalong gid kag ipalabot gid sa kabarangayan kag kapurukan nga sado ka delikado kag alarming gid no sang kaso naton. Oo. Councilor, because it's alarming now considering the number spikes to 73% ang cases. Anong aton plano dala, Councilor? Do we have to re-strengthen ang aton nga monitoring, ang aton nga mga strategy or measures, Councilor? Ano inyong mga plano dala sa LGU? Well, gapreparar naman kita no kay amo naman naton. We're closely monitoring and at the same time communicating with City Health Office. It will now reach as far as Department of Health, no? Kung ano ang mga tika nga kilalang himuon. But again, I think even ng aton nga PIO sa Siyudad Sumbacolod, si Mayor Cabaluman, no, sa aton sitwasyon since last week, gahulat na lang kita, no? But we're doing our best. Ang fogging sang aton City Health is continuous gapadayon na igapon Mondays to Fridays no sa mga nagapangilanlan. But again amo namba ko with the numbers action dyan hindi ko luyag ihambal but I think everywhere nagid ni no sa 61 barangays. That's why halong gid kita kag mag-ibitar na lang anay kung pwede pa lang no sa iban nga mga aktibidades nga may outdoor activities. Councilor, galibot ka man, no? And you had an opportunity to talk with barangay captains probably. Ano ang basic tadi, Councilor, nga gina-permit nila pabutsag? Why ang number ko ga-increase? Ano man, damo, gidgapon, gado medyo pinasaway man sila, nga damo ang tubig. Blado, ginapabayaan lang nila, Councilor, mga stagnant water? Well, amo nang since day one, no, nga ginapalabot, tagid, information dissemination no sa atong kabarangayan kay amo na balaton dira gina mapugad sila kag dira gina mag-grow no ang numero hindi pa man ma-pinpoint lang in some sa ina nga bagay since I think no tanan man kita hindi luyag nga matabo ang nakatabo subong but again since ari na ni action dyan tubango naton we want nga kung pwede pa lang wala na may may na casualty nga matabo amo na nga ba naton no nga kung early pa lang temprano pa lang kung may mabatsagan nga mga huluhilanat kag do hindi na ya pareho mas mayo gid maagapan temprano kay amo na no ang matter of 1 to 3 days is a big difference sa dengue no ang platelet naton ginamonitor kilala ng dugo naton is sufficient amo tong part of this is amo tong aton nga blood council no kay para makapreparar ng tanan hindi lamang sa ini nga sitwasyon kundi sa madamo nga sitwasyon kay kabudlay gid no magpangita nga kun ga panic ka na mo pagpapangita mo sang dugo no that's why we want to have nga may sufficient kita nga pundo para mabuligan ta no ang aton nga mga kauturan diri sa siyudad sa Bacolod. Ining sa dugo ni sa councilor nga program, this is a preparation. Kumbaga do proactive measure na lang ti total ara na nag-spike pero ti ginapunggan man sang siyudad nga para magnubo ina ako nabi hindi na magtaas pa. Ini nga mga measure ni parte sa dugo nga in kaso por kaso kinanglanon no. Sufficient ang blood diri sa Bacolod. Correct ina action dyan no. Proactive na tikang nagligad na panangin na pungkuan kag ginamitingan kay of course ginapressure ta no may mga private nga nagabulig may mga organisasyon nga nagabulig kag mga lain-lain nga volunteers no but again amo nang balato no hindi ta kasalig lang kay kung medyo may baylo man ni aksyon dyan mo once makapangayo ka like maibanan ang pundo sang dugo kailanlan bayluhan man kasi in case makilanlan sang iban man naton nga mga utod no
That's why pareho sa inyong grupo, I think nag-medical mission Yes. from Moxon gina-appreciate no sa aton administrasyon ng mga kuya very vocal gid ko no. Gina-recognize tagid ang mga inisyatibo hindi lamang sang barangay no. I think 3 times in a year ga mapaningwa sila no, although kabudlay kay may mga limits because of scheduling and of course damo na ang gapangilanlan ka nga may mga operations man, meaning ang aton blood banks or blood clinics puno man, amo na nga aton nga ginatinguan nga kilanlan mapangitaan paagi no nga maka sufficiently nang collect kita no in case we need it sa uli no. Hindi ta gusto nga mahulat kita nga mangilanlan kag amo mag-panic no kay amo ina ang number 1 nga maghahatag sa aton dako ka problema action dyan, especially sa mga pamilya no nga maigo sini nga sitwasyon. Kabalo ka, Councilor, reading between your lines nga ginhambal, do diri naton makita nga amo ka importante gali ang pagdonar sang dugo no. In such a way, ang inyo plano, Councilor, if you're talking about the blood counselor, there would be a possible conduct sang bloodletting sa tagsa ka mga barangay so that ma-sustain naton ang number of or availability sang dugo diri sa Bacolod City. Yes, action no, in fact makita mo ang entusiasmo no, ang gana gid sang barangays mismo kay sila mismo ginakulbaan man no, kung umabot kay may kilan sila base mabudlayan man sila no, hindi ni ang aton di ginasuyahan is pundo lang sang inusto no or process, hindi po mismo sang dugo no. That's why gina-recognize again, gina-appreciate ang tanan nga tikang nga ginahimo whether pareho sa inyo sa Action Radio or sa private or sa barangay, tanan kita no kilanlan magbinuligay kag tanan kita eventually kapanlan sang ini nga mga nga dugo no. That's why proactive measure is always hindi tagid ano pangilanlan ta eventually. Councilor, finally anong aton nga panugyan sa publiko para hindi kita matopikan sang balatian ining dengue nga ini, anong aton panugyan sa public, anong aton nga ayo man sa mga barangay officials nga ara in the forefront of this particular campaign, Councilor? Sa liwat action dyan, no, gina-appreciate tagid ang imo programa, hindi lamang sa imo programa kundi ang inyong istasyon no nga naga-obra man niya sang tikang ninyo nga para may preparasyon for blood how do you call that? Donation, no? Blood donation, no? Ang aton diri hindi nga gina-report naton para magpanik ang pumuluyo. Ginapahibalo ta lang para maghalong ang kada isa no. Kag the same time kung may ginabatsyag kag may dutay nga simptomas no nga makit-an hindi na maagapan temprano pa kung ginapangilanlan gid no. We're doing our best kag makit-an kung man biskan sa aton City Health Office no, constant kita communicate sa ila nga luyag tagid ma-contain or mapanaog ang numero no, but tubangon tani since ari na ni subong kabay pa no maghalong ang kada isa kag fully aware no nga may mga mahimo man tang mga tikang para maibitaran ta ang dengue. Sige. Councilor Calao, Pontevela, thank you so much, good sir, sa time and sa information. Subong man sa panugyan sa publiko para nga hindi na matamaan no, kaya hindi na madutlan sa ningin natawag nga dengue. Councilor, thank you so much, good mayong hapon. Salamat, action dyan. No? Mayong hapon kag more power sa imo sa programa kag sa pamilya. Mayong hapon kag God bless us all. Mayong hapon, Councilor. Action Reports, Afternoon Edition. Na 5:30 na Action Radio, Philippine Standard Time.